Ginpatigayon sa nagligad nga Biyernes ang ceremonial turnover kag inauguration sang SWAT office kag modern indoor firing range sang Iloilo City Police Office o ICPO. Ginpangunahan ni Mayor Jared Ranias ang blessing kaupod sa Police Brigadier General Leo Francisco sang Police Regional Office 6 kag Police Colonel Leo Batiles, City Director sang ICPO. Dako ang pagpasalamat sa makatapos ang Iloilo City Police Office sa bulig sang lokal nga panguluhan para sa pagpatukod sang bagong headquarters lakip na sang indoor firing range. Importante ini sa ilang paghanas ilabi na sa pagbato sang kriminalidad. Nahibaluan, naglabot sa 10.2 milyones pesos ang pondo nga gintigana sa lokal nga panguluhan para sa bagong SWAT building kag moderno nga firing range. Ang pondo ang gikan sa Peace and Order Program sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo. Ngayon, meron tayong bagong ICPO SWAT building and indoor firing range. Wala na naman pong gastos ang kapulisan. Lahat po ay binigay ng ating butihing LGU sa pangunguna ng ating mayor. Siguro, sa aking mga kasamahan dito, marapat lang na pag-ingatan natin ito. Gamitin natin ito para maging mahusay pa tayo. Para kay Mayor Jared Ranias, kabahin sa pagsanyog sa syudad among pagsanyog man sa mga pasilidad ilabi na sa mga otoridad. Ang kapulisan na nagabulig sa pagmaintenas ang kalinong kakatawhay, rason nga dapat may araman ang mainisang maayong opisina kag pasilidad para sa paghanas. Sa syudad sang Iloilo, magluwas sa new SWAT headquarters kag firing range, manginkabahin man sang team nga magabugos ang first responders sa iCare building ang makatapos ang pulis. Sila ang makaupod sang CDRMO kag Bureau of Fire Protection sa pagbantay sa palibot sang syudad, pinaagi sa mga satellite offices o satellite stations sang iCare. Nagbida mga matahom nga tourist spots, hip destinations kag manamit nga pagkaon sa syudad sang Iloilo sa mga video kuha sa mga nagpasakop sa Iloilo City Level Up Video Contest sang lokal nga panguluhan. Nakuha ni Timothy John Duran ang first place nga video nga Iloilo City in 60 seconds. Manubo man ang video kag naglabot lang sa 1 minuto, apang puno naman ini sa mga matahom nga lugar nga pwede malagawan sa syudad sang Iloilo. Ginpakita man sa video ang pag-uswag sang Iloilo City kag paano mangin livable sa paglakat sang panahon. Second place naman ang video ni Mosi Jobel Aranas nga sa diin mo pagkadalon. Video ini sa pagpanglakaton sa mga destinasyon sa syudad sang Iloilo, apang wala nakakalipat sa mga ginhalinan. Ang video ang kaangay sang istorya sa mga Ilonggo nga padayon sa paglakad para sa kauswagan. Third place naman ang entry ni Angelo Clement Yap nga Wandering Iloilo City. Sa video, makita ang pag-level up sang syudad. Makita man ang kultura kag tradisyon sa mga Ilonggo at tubtub-subong buhi pa. Katuyuan sang video contest, ang lokal nga panguluhan mapakita mga matahom nga lugar sa syudad sa Iloilo, takip na ang talento sa mga pamatanon para ipabugal ang syudad sang paghigugma.